nag-file sang resolution si Iloilo City Councilor Nene de la Liana nga nagahingyo sang madasig nga pagkayo o kung liwat nga pagpinta sa napanas nga mga pedestrian lanes, ilabi na sa mga malapit sa mga eskwelahan sa sudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor de la Liana, yagin pahayag madamo nga mga concerned citizen ang nagpalabot sa iya sang pagkabalaka bangod kalabanan sa mga pedestrian lanes ang napanas na kag hindi na makitaan sa maayo. Suno sa iya importante gidining nga lihok ilabi na subong nga nagasugod ng maulanon nga tiempo kag magabukas naman ang klase sa masunod nga semana. Dugang pa sang konsehal, seguridad sang publiko ang dapat i-prioridad agud malikawan ang anuman nga klase sang insidente sa mga dalanon. Nagpasarap na sang resolution urging all the government agencies including the Facility Conservation Office, the TTMO, the General Services Office, the Iloilo City District Engineering Office, kag ang Iloilo City Engineering nga i-repaint kag ikayuho nila ang tanan nga mga pedestrian lane in preparation sa school opening sa June 8 Monday. Balaan ta nga sa June 8 traffic kini. Damo niya mabalik eskwela. So gusto ta lang safety sang aton nga mga estudyante. Si Iloilo City Councilor Nene de la Liana.